Mayong hapon, yaring nagapanguna nga balita. Turnover ceremony sang greenhouse kag hydroponics facility sang Uswag Plant Nursery sa Takas Haro ang ginpatigayon kag weekend vaccination igapatigayon man para sa mga kabataan nga nag-edad 12 tubtub 17 anyos. Nagpatigayon sang turnover ceremony ang Department of Agriculture Region 6 sang greenhouse kag hydroponics facility nga ginpahamtang sa Barangay Takas Haro. Ang benepisyaryo sini ang mga katapos sang Uswag Takas Plant Nursery sa tinutuyo nga mapasanyog ang urban farming kag gardening sa syudad sang Iloilo. Samtang nagpatigayon man sang oath-taking ceremony ang Iloilo City Farmers Federation, ang organisasyon ang magabulig sa mga proyekto sang syudad tuhoy sa urban farming. Ginpasalamatan man ni Mayor Jerry Treñas ang DA Region 6 sa padayon nga pagsuporta sa mga programa sang lokal nga panguluhan. Lubos man ang pasalamat sang alkalde sa Iloilo City Agriculturist Office sa pagpanikasog nga mapadayon ang ini nga proyekto ilabi na sa pagbulig sa mga local farmers sa syudad sang Iloilo. Magapatigayon sang weekend schedule sang vaccination ng lokal nga panguluhan para sa mga kabataan nga nag-edad 12 tubtub 17 anyos. Sa tinutuyo nga mapadasig ang vaccine rollout sa syudad, kag para gilayon man nga masugura ng pagbakuna para sa mga kabataan nga nag-edad 5 tubtub 11 ka tuig. Ginpayag ni Mayor Jerry Treñas nga ang pagagamiton nga bakuna among Pfizer vaccine. Samtang, kahapon, Nobyembre 8, nakarecord ang syudad sang 3,304 ka mga dugang nga individual ang nabakunahan kontra COVID-19. 2,776 gikan sa mga megavac site, 1,991 dire ang mga menor de edad, kag 528 naman gikan sa community-based vac site. Subo nga adlaw, Nobyembre 9, para sa mga kabataan nga nag-edad 12 tubtub 17 anyos nga luyag mag-walk-in sa mga vaccination site, sarang mapadulungan ang SM City Iloilo, Robinsons Haro, Ateneo de Iloilo, Iloilo Convention Center, Mega World kag University of San Agustin. Ang dugang nga detalye, bantayan karon alas 6 sa gabi sa Level Up Patrol. Ako si Divine Singh.